Kinapatihan hubog nga lalaki ginlabong iya sinikaw galingon nga Kasilingan. Ginpaharaban nga Mais ginatumod rason sang ila pag-inaway. Yaring balita nga aton gintutukan. Madasig nadakpan si Jimmy de la Cruz, 46 anyos, ang barangay at Tipuluan, Bangod City. Siyang sospek sa paglabok kay Eddie Custodio, Sampuro Kabugwason, Barangay Kabog. Nakuha kay de la Cruz ang espadeng nga gingamit sini sa paglabo sa biktima. Pagsulod sang suspetsado, nagakatulog ya ang biktima sa long beans balanga bamboo beans, no? Pagkakita sang suspetsado, tigayon na naging labo. Ang kausa sang ila inaway, napabayan sang biktima ang iya karabaw gani nakalabot ini sa maisan sang sospek. Amo nang ginawayan nila nga nag-trigger nga mag-away sila nga duha bangod ang iya karabaw allegedly nakasamad to sa pananom sang biktima. So siguro may mga discussion sila, may argumento sila nga natabo sila. Magluwas sa patalom, nakuha man sa sospek ang improvised homemade shotgun. Butang, nga bisan hindi magpasakas ang kasong pamilya sang biktima, magapangkatubang sa gihapon ini sang kaso nga paghupot sang iligal nga armas. Apan sang pagpatigayon naton sang pag-arrest sa iya, daw ma-notice ko nga gahugom siya kag ang iya nga body movement niya daw under sa influence of intoxicating liquor gid man sa. Padayon niya nagapayo sa ospital ang biktima nga nakaangkon sa pilas sa ulo kag lawas. Upod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.